Sir Wen, online ta kasubong o kon pangalagad kita subong sa Action Firing Line, Action Radyo Bacolod. Sir Wen, good evening. Yes, Brian, may gabi si Mono labi na gid sa aton mga tagpalamati no at this time of the night. Aha, pasensya gid Sir Wen, kabalo ko manigurong oras medyo nagahilay-hilay ka na, pero Sir Wen, December 1 sa ginambal sang gobyerno nasyonal nga dapat kon on-site without bakuna, dapat mag-provide ka sang RT-PCR test result nga negative, ano? So far, December 3 na tasubong, Sir Wen, may nabaton ka bang report, complaints alin sa Bacolod kag Negros nga mga empleyado nga ginamos na sina sa ilang nga amo, Sir Wen? Well, actually may mga istorya no, pero formally dawa ay pagid kami nakabaton sa gawabe sa labor sector no. Okay. Sang mga reklamo nga kasubong sini nga wala sila na vaccinate, either gen terminate sila o kung gen prevent sila nga magsulod sa workplace, or may mga employer abi nga nag-discriminate no sa mga workers because of this policy. But then in general, Brian, no, I strongly believe no bali sa mga labor leader nga I think it is high time no that the workers should cooperate with the government no on this vaccination drive kay ti sa subong damo na gid man supply sang vaccine kag ang aton nga availability hindi pero sa una nga daw kalaka. Kadua, ti kinanglan proteksyonan nato no ang infection sang virus sa COVID-19 and to prevent no sining incoming nga ginatawag nila nga Omicron no, another variant of COVID-19 no. Kaya we cannot scale up the economy no unless the workers are healthy and productive at the same time no para nga ma-overcome naton ang aton nga economic recession and other slump in production no kag mga interruption no sa ang aton nga economic activities at the expense of the workers. So may posible garo Sir Wen ano, una base nagpabakuna na lang napilitan. Ikaduha base may kwarta siya nga ibayad sa RT-PCR test kada semana, Sir Wen, nga ang linong wa isang reklamo masyado ano. That is why no we are still hoping no nga ang kuan bala ang vaccine hesitancy could be minimized no. Correct. By launching a positive information dissemination no especially among the workers no nga kinanglan din naton ang magpabakuna kay man si Brian kung may ara nagasiling may right kuno sila kung magdetermine no kung ano nga material ang itusok sa ilabi nga lawas, pinarespeto tama na. Yes. Pero at the same time, Brian, siguro ang kadaman may right man to prevent themselves no from the contamination of virus by mingling no with people or not to mingle with people nga may mga wala pa ya ma-vaccinate no. So I think we should respect no each other's right. And siguro with few exceptions nga mga tao abi nga way paginalaw sang ilang doktor nga magpa-vaccinate, but if we want to restore the economy and if we want the workers to return to their work, kinanglan naton cooperation kada ang problema lang siniya kung ikaw nag-apply pa lang sang obra. Kaya di kung himuon na sang employer na requirement tabi ang vaccination, di wala ka gadiya may mahimo kay applicant ka pa lang mo. Applicant ka pa lang. Kung ara ka na nga nag-obra na yan, siguro gid nga regular worker ka you have all the right to complain no. But ang employer to be fair with them no ang mga employer balang fair and square man niya sa pagdeal sang ilang mga workers di kinanglan may polisiya man sila in line or consistent with the directive of IATF in order to implement this policy.
Abi mo Sir Wen tonight sa Ludo gig ko si mo Sir Wen mo. Kaya nga may anak ko nabasa nga news sa Metro Manila. Pareho man sa inyo nga mga labor advocate Sir Wen. Nanawagan sila nga ti hindi husto ning ginahimo sa gobyerno nga piliton mo yung tao magpabakuna nga hindi way man ta malaye. And kung pwede lang mag RT-PCR test ka kag bayran mo sa imo kagalingon mismo. Ang sabat sa isa ka grupo dito sa Metro Manila, siya ti kung gusto nyo amo na matabo na dapat gobyerno magbayad sang ila sini nga RT-PCR test. Pero sa imo Sir Wen, mas gina-invite mo yang magpabakuna sila ang mga utod ta nga hindi pa bakunado. Mas ka nami isang imo nga palayag for the first time na batian ko nga labor sector kangay sa inyo pabor bisan do hindi pwede pero dapat diri kita sa solusyon against COVID-19 nga kita tanan makabenepisyo Sir Wen, ano? Yes, because it is the duty of the state to protect the welfare of the people. Correct. Kung magsiling kita ng welfare, dalandang health mo, health is wealth. No? Mula lang aton nga manggad nga dapat tipigan naton. Kag kung may issue, dapat magreklamo kita, no? Pero kung bala, no, gusto naton nga makabangon ng aton ekonomiya, hindi man pwede nga puro lang ta reklamo. Hindi kinanglan mag-cooperar magkita, no? To the employer particularly, no? With the end in view that this policy would not be taken advantage by unscrupulous employers nga i-discriminate nila abi ang iban nga mga mamumugon using this policy, but ang gobyerno may diretso sa pag-implementar sini kay kung pabayaan naton ini ang aton ekonomiya magasarurot. Brian, ang record sang International Labor Organization nga sang 2020 tanay may ascending trend na ang kuan mo ang aton nga salaries and wages and income, but then it was interrupted, no, by the coming of COVID-19 nga nagsarurot na gid ang purchasing power sang workers. So dapat mag-cooperate kita para makabangon ang aton ekonomiya. Sir Wen, karami gid sa imo sin information tonight. Salamat sa mga serbisyo mabuhay ka Sir Wen. God bless Sir Wen. Thank you and good evening. Yes, sir.